For men, para sa matino nga dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tayo, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds. Nga nagapanupo kag nga kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana, before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma na gid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis DTX 500 nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga uhaw. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang Ditex Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagdumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Magali si Bibi, masami ko gina-allergy. Maski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras las 7:16 sa aga. Oras dulong sang DTX 500. Klinika Spore Biotics. 1 calamansi juice powder kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one.
ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapin sang mga Ilonggo na wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos sa People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussion of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga isyu na hindi uurungan. Punto por punto ang usapan. El Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. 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 Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Huwebes, June 19, 2025. Manayanay ang panahon sa siyudad sang Iloilo, 27 degrees Celsius ang temperatura sa sining nga oras. Aton na paghatag kortesiya, katawran, panamyaw sa tanan, nga mga suki sang Foro de los Pueblos. Sa inyo tanan, welcome! This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios, magkalipay kay magkasadya. Salmo 118:24. It is a wonderful thing to be alive. Maayog gid kun buhi ka pa. Ecclesiastes 11 verse 7. Sa mga nagapamahaw dira, ipadalundon ang healthy nga kape, DTX Premium Coffee. DTX Premium Coffee, Prebio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Ilonggos abroad, Filipinos abroad, wherever you are. A blessed Thursday morning to all. Subong adlaw, birthday ni Dr. Jose Rizal. Sa tanan nga mga Rizal ang ngalan, kag ang birthday sa bumang adlaw. Birthday greetings. Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang Klinika Spore Biotics, 1 calamansi juice powder kag DTX 500. PhilHealth Regional Vice President Larry Tabsing na aksidente na milagruhan. Ilonggo OFWs nga nahulan sang giyera sang Iran kag Israel nagadamo. Anay DPWH Regional Director Sunny Boy Oropel ginbubuan sang kaso. Las 7:20 sa aga, subong nga adlaw, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and the Wellness Center Kalinog Branch sa Cosmart sa Kalinog. Ikaw nga taga Kalinog, taga Lambunaw, taga Haniway, taga Dueñas nga marapit sa Kalinog, taga Pasig nga marapit man sa Kalinog, adto ikaw sa Klinika Kalinog Branch sa Cosmart kay may free consultation. Kung taga Pasig ka man, taga Dueñas, San Enrique, San Rafael, Dumaro Capiz, Cuartero, nga marapit sa Pasig, may free consultation man kada Huwebes, kada Lunes, dayan sa Klinika Pasig Branch. Pero halong sa peke nga DTX 500 nga ginalibod. So sa baylo nga mag-ayo ka mo, nagalala pagid ang inyo nga ginabatsag. Foro de los Pueblos. Las 7:20 sa aga, gin-report sang Iloilo Provincial Health Office nga 2,051 ka mga kaso sang dengue sa probinsya sa Iloilo ang nalista. Mataas ini sang 75%. Kung ipaanggid sa 1,175 cases sang tuig 2024. Base sa report sang Provincial Epidemiology Services Unit, may pinakadamo nga kaso nga na-record sa Banwa sang San Joaquin, Iloilo, sa sur nga bahin sang Iloilo na may 163, 163 cases. Ginasundan sang Oton, 118, 118 cases. Leon, 102 ka mga kaso. Kabatuan, 101 ka mga kaso, kag Dumangas, Iloilo na may 101 man ka mga kaso. Kalabanan nga natapikan sang dengue, mga kabataan nga nagaedad 1 tubtob 9 katuig. Ginasundan sa mga nagaedad na 10 tubtob 19 anyos, 20 to 29 years old kag 40 years old pasaka. May 11 ka mga banwa ang may clustering of cases kag 16 ka barangays. Ini nga mga banwa sang Kabatuan, Carles, Concepcion, Dumangas, Leon, Oton,
Pototan, San Joaquin, Santa Barbara, Sara, kag Zaraga, Iloilo. Tungod sini, padayon nga nagapanomdom si Dr. Maria Socorro Colmenares Queñon, Provincial Health Office Head, nga sundon ang 5S strategy. Ano yung 5S strategy, Sir Bong Iscoso? Search and destroy mosquito breeding sites, self-protection measures, seek early consultation, support fogging or spraying in hotspot areas, kag sustain hydration. Kung daw malanga ang balang imo nga lawas, Mama Marie Thalia Metzelina, Mama Rizal Casiple, Mama Deferida Sarmiento, direkta ka na, kadto ka na sa doktor. Kag gubon ta ang ginatiniran sang lamok nga Aedes aegypti kag Aedes albopictus nga nagadala sang balatian. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Las 7:23 na sa aga sa Pilipinas. Bago lang nagbiya bilang Regional Director sang Department of Public Works and Highways si Engineer Sunny Boy Oropel, si SBO. And he was replaced by Engineer Joel Limpenko halin sa Metro Manila as Regional Director sang DPWH. Pero ariyo, ginbubuan naman siya sang dugang nga mga kaso. Ginpasakaan sang Crimes and Corruption Watch International, CC or CWWI, sang 16 counts nga kaso sa Ombudsman si Sunny Boy Oropel sa paglapas sa Republic Act 12009 o New Government Procurement Act. Ginhimo sang Crimes and Corruption Watch International Chairman nga si Dr. Carlo Batalya ang announcement sa press conference sining karulang dito sa Quezon City. Nag-ugat ang kaso sa mga infrastructure projects sang tuig 2024 nga ginkontrata sang ahensya sa International Builders Corporation, IBC, sa idalom sang supervision ni Director Sunny Boy Oropel. Ginapanawagan man sang grupo sa Ombudsman nga i-blacklist ang IBC sa listahan sang mga kontraktor sa agency tungod sa substandard performance sang company sa pila ka milyon ka pesos nga projects nga nangin rason sang atrasado, delayed nga public infrastructure. Dumduman nyo tong reklamo sang Crimes and Corruption Watch International nga sa 9 billion pesos nga total amount of project last year sa bilog nga Western Visayas, ang iyasang IBC nga share, Professor Luis Saldivar, Sir Dan Lapat Hacalvo, masobra gid 2 billion. Langga gid sang DPWH Western Visayas ang IBC. Bisan pa nga tag sobra 15% ang ilang negative slippages. Bisan problemado mga proyekto nanda sa Randy Aclaracion, Ma'am Rowena Aclaracion dayan sa Tikon Lapas, Ma'am Betty Solosyo, Sir Beabot. Pero laban nga mga proyekto ginatao ka DPWH, Pac Luis Saldivar sa IBC. Ining 680 million pesos nga ungka flyover UFO. Nga way pagani magamit, nagloyon doon. Tapos naglitik kag nag-osmod. Ana daya ka IBC, no? With all due respect sa IBC, nothing personal. This is just an issue nga gidadala naton. Ano pa gid mga proyekto nila? Nga suno sa Crimes and Corruption Watch International, ilala lang tanan, no? Maobra sila sa isa, tulutan dugo nila, bangod nga ginahap-an nila ang kalabanan sa madalagko nga mga proyekto sa Western Visayas. Hindi madali-dali tapos. Sir Von Carlos Soligen Sapio, Ma'am Aisha Ahmad, Ma'am Beth Idar Lilia, Sir Arturo Lilia, ang mga proyekto sa sang IBC, bangod kay ti langga gani sang DPWH. Di may nagapamangkot gani subong. Pila ka milyon ang rason. Pila ka milyon ang rason. Isa bang si Engineer Sunny Boy Oropel, retired na siya as DPWH sa Regional Director. Sa nagligat nga may feedback kita hambal sa mga abyan man nato nga mga taga-media nya sang pagsulod niya as RD tanan nagapamalakpak sa iyam. Pero abal niya sa nagbiya na siya sa opisina ligat nga adlaw nya duhan na lang kami ni Ricky nagdulong sa iya pa saka sa iya nga salakyan. Why na sang nagdulong sa iya? Amo nang reality kung ara ka sa pwesto
tanan mayob na sa imo da, kilala kanila. Kung may ngalan ka, may poder ka pa, kilala kanila. Pero kung why doon gani, lipat doon niya tawag. Not all. Hindi man tanan. May mga abiyan man kita yung true sa ilay nga sa friendship. Nga ay araka sa pastor wala, maayog yapon ang pagtrato. Dati lang tawag sa bongo, si Saniboy Europel, nag-aisahan na lang. Direktor, Oropel, SBO, pangayo ka bulig, sir. Tinga, ikaw lang yung ginakasawanaw. Sino yung mga mandato pag inas babaw? Bihin mo na yung dapat kasuwan. La 7:27 na sa aga. Oras sa Pilipinas. Foro de los Pueblos. Pagbalik ta, check ta ning balita. Dumduman nyo tong nidiscrash sa may Bulong Weste, Santa Barbara. Avanza, nga Toyota Avanza, nga Grab la, no? Basi makita nyo kung doga pala man last day, gasaw na bath ako subong. Gasaw na bath. Alam mo, ari kami subong sa sa disyerto. Ang Pastor Nilo Pancho, Ma'am Beth Idarlilia. Ang disgrasya to blang ang Toyota Avanza na bunggo sa CBL, Kalinog Bus Line bla. So this is already the second time nga may CBL nga involved dira. Nagligat to may nagbunggo man to nga jeep nga haniway. Ang nagkakabit to patay ang I think the gwardiya to siya. So, Aryo, ang first headline naton, PhilHealth Regional Vice President Larry Tabsing na aksidente na milagruhan. Pamilyar ka mo siguro sa ngalan nga Larry Tabsing. He was a broadcaster before and he was my mentor. Siyang nag-encourage sa aton to enter sang broadcast industry. Sa ara pa kita sa 4th year college. At that time, may rigudon nga natabo sa isa ka istasyon. And nabal niya sa ako niya, Ted, apply ka diri. Apply ka. So, that was a story nga malawig na. And kita may kabalas lang gini kay Manong Larry. Manong Larry yung tawag ko sa iya. And he was a A1 broadcaster sa iya nga timpo. Dari sa istasyon sa Iloilo. And subong siya ng PhilHealth Regional Vice President. May mga bloopers man ni si Nong Larry sa una mo. Programa ni sa kuning niya programa sa una, hanay sa gabi. And then later to, kita na to nagsubli, naglawig bang kita sa late night program na tapos ka novena. Ambot ka madumduman mo pa Sir Jean Ray Siman, Ma'am Betty Soloso. Sa una siya nagprograma mo, ang programa niya daan na rin alas 10 sa alas 12. Isa mga 9:45 sa alas 12. Siyempre kung sa kahuyukan kagidman mo, do matulugan kagidman ma'am na dilin sa utong mo. Karon nga report sa oras sa Bu Radyo. Alas 10:30. Tug. Check na naton report ni Bu Bert Celeste. Bu Bert! Hindi sang timprano pa, si Nini Bert Celeste bla, nga anay councilor sa Dumangas bla, former number 1 councilor sa Dumangas. Lawig nga field reporter ba sa mga Bert Celeste. Bert, dili ka na Celeste. Taga ginsampanan dyan sa Dumangas Di nag-report sa karon si Nini Bert niya nga daan ang iya sini nga personalidad inablang what you see kung kagyan ng tutuod gibla why ni sa igabutig inang daw kan bla daw inosente bla igin pa report sa Nini Nong Larry tapos dugay tinatulugan si Nong Larry mo do na kwan garo na murag-muragan kon sa ato ni diri abi announcers booth sa piyak abi dira technical room no ginpalpag sa sang teknisyan. Lar, imo na lar. Namurag-muragan sinong Larry. Tapos niya, oras! Namurag-muragan sa mo. Alas 10:50 na sa gabi. Tugdudug. Check ta report ni Bu Bert. Bu Bert! Pagsabat niya, di bala, Bu Larry, ka-report na ko. Why gisaya nagabutig mo? That was the story of Manong Larry Tabsing. 7:31 sa aga, pagbalik talipot lang. Mga muyo kita. And nagapati ka sa milagro, Pastor Ronilo Pancho, Pac Luis Saldivar. No? Do you still believe in miracles? Ma'am Lorena, Sir Saldi Dioso, gapati ka nga may milagro nga maabot naman sa buong adlaw? Ako yung gapati kuya. Kaya man, every single day nga buhi kita is a miracle. Kagsubuman nga aga, birthday ni Gat Jose Rizal.
si Dr. Jose Rizal ang national hero. Sino si Jose Rizal? Kaga mga lighter sides ang kabuhi ni Jose Rizal. Kapila siya magnobya. Kapila man siya napaslawan. Ikaw, Sir Jinray Siman, may puppy love ka man. Ma'am Ningning Ilumba, Pak Luis Aldivar, may puppy love ka man. Kamaan ka, Sir Arturo Lilia, Ma'am Beth Idarilya, si Jose Rizal may puppy love mo. O puppy love mo silingon, nga sang bata pa siya, nagigugma na. Pero kasaysayan ni Rizal. At ang mga sinulatan niya, no? Ano mga sinulatan niya? Tito karon nga adlaw sa Laguna, holiday ambal ni Professor Luis Aldivar. 7:32 Epaluz Lusanta sa Pasig. Good morning, ma'am. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Atong lang nga panundo mo, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuho sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga ano gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosan na hambal ni Day Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wish sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Sa pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante
nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag butaw. At yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagida ng mga luha, lipatan ng problema. Magkamon kang magluho sa bagong paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Wilipiyado ako ni Government Louis. Before ko na-Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko natulog. Dali ko na-achieve. Oras alas 7:38 sa aga. Oras kinadulong sang DTX 500 kag D3 Bio. Mga isyu na hindi uurungan. Punto por punto ang usapan. El Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga nagalingin ng ulo, tumar na DTX 500 kag mag-tumarman sang D3 Bio para nga ang fatty liver kag kidney stones magklatunaw. And sa mga mahilig magkape, gasulab chan mo kung magpangape ka sang 3-in-1, saylo ka sa healthy nga kape. DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee kag DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. As we have said, nga subong adlaw is Dr. Jose Rizal Day. Kadunga sa nga birthday. Napatay siya December 30, 1896. But he was born June 19, 1861. Pakita tapli si Dr. Rizal, ayang itsura. Dr. Jose Protasio Rizal, or ang ngalan niya gid is Jose, basta lawig niya yung ngalan Dr. Jose Rizal. June 19, 1861, nabunag sa Calamba City, Laguna. That is why hamba ni Professor Luis Saldivar sa mga adlaw holiday tuya sa Laguna because of his birth anniversary. Kung buhi pa siya subong, 164 years old na si Dr. Rizal, was a patriot, doctor, physician, man of letters, nga nagsulat sang El Filibusterismo kag Noli Me Tangere, no? Ang iyang ginikanan Francisco Rizal Mercado kag ang Iloy Chodora Alonso Rialonda y Quintos. Ginbunyagan siya sa Calamba Church sang pare nga si Rufino Colliantes sang June 22, 1861. Ginpatay siya December 30, 1896. Gin-execute, gin-firing squad dito sa Bagumbayan Field sa Manila. Ang iyang patriotic valedictory poem anti sa ginpatay, amo ang Ultimo Adios. Ultimo Adios. Kamo nga may mga subject nga Rizal, dumduman nyo pa. Kasi may nakamukdomdom. Adios, patria adorada. Rion del Sul, querida. Perla del Mar de Oriente, nuestro perdido Eden. Adarte ve alegre, la triste mustia vida. Y fuera más brillante, más fresca, más florida. También porte la diera porto bien. Dogang nga kamo daw ay kamo kitsende. Ano man ang inyong nalipat na kamo sa kay Dr. Jose Rizal. That was his patriotic valedictory poem. Amti sa ginpatay, Ultimo Adios. Buot silingon sina, Ma'am Violeta Joso, Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Ninfa Tahala, farewell, my fatherland. Farewell, dear fatherland. Climb of the sun caressed. Pearl of the Orient seas, our Eden lost. Gladly, now I go to give thee this faded life's best, and were it brighter, fresher, or more blessed, still would I give it thee, nor count the loss. Okay man, Ma'am Lisel Sotasio.
daw oration ba? Liwat! Way ka mo pamati dyan mo. Ang ginsulat ni Laura sa Magaysay, Ma'am Laura. Si Ma'am Laura yan. Ni Jose Rizal, no? Anti-Siagin Fighting Squad, Professor Luis Aldivar, Sir Alan Calvo, Sir Dan Calvo. Ang title niya is Ultimo Adios. Kadungan sang iyang birthday subong adlaw, ma-flashback kita sa aton kasaysayan. Kasi yung hindi marunong sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa parulunan. Puro na lang kamo cellphone dyan. Puro na lang TikTok. Balikan tanay si Jose Rizal. Ultimo Adios. Amo nang ginsulat niya. No, ginsulat niya way pa niya sa unay sa mga laptop da. Handwritten niya. Ang tigulo, Ultimo Adios. Adios, Patria Dorada. Rion del Sur, querida. Perla del Mar de Oriente. Nuestro perdido Iden. A darte ve alegre. La triste mustia vida. Y fuera más brillante, más fresca, más florida. También por ti la diera por tu bien. Yung mga proposlan man, Sir MC Espinosa. Dira sa San Pedro Molo, Sir MC Espinosa, good morning. Ma'am Laura, Ma'am Banhaw, maproposlan man. Nag-speaking Spanish ka, ati okay. Kung kaysa gani, Ma'am Laura, nag-speak in tongues man eh. La 7:43 na. Balikan tala na karon, no? Balikan tala na karon. Ayawan gi kami memorize ka Spanish subject namon sang una. Ambal ni Ma'am Laura. Liwat. Subong aga. Bisan megat lang. Muy bien. Bravo! Ang bali Ma'am Aisa Mad. Abi, participate ka mo anay din. Man nga, daw natuyo pa ka mo nga. Abi, pangapi ka mo anay dyan DTX Coffee Mix bla. Pastor Nilo Pancho, abi sa imo nga pamahaw nga may tosino kag kalokalo. Ipadalon doon, sir. DTX Coffee Mix kay sampat ginasa. Ano ginakadlaw mo, Ma'am Apple Kamari Siman, Sir Jinray Siman? Liwat. Sobong aga Espanyol kita. Mami Dang! Mama! Pamati. Kay bilang pasidungog kay Dr. Jose Rizal. Aton nga hatagan sang Igtalopangod ang iyang agin sulat. Tamo sa singit sulat, pero amo ning katapusan niya anti-Siagin Fighting Squad. Isog-isog eh. Hamako mo nga may baloan mo nang mapatay ka na. In Fighting Squad sa tiniro sa because of his patriotism sa pungsod Pilipinas. Ang significant contribution ni Rizal sa Pilipinas, gin-expose niya ang mga inustisya sang Spanish colonial rule. Nga mo to ang nag-i-grab sang sense of national identity para sa mga Pilipino. Last na lang, Ma'am Feli Lumahang, dira sa Kadinglingan Oton, Sir Jinray Siman, Nonito Sumbong, abi, participate ka mo! Farewell, my dear fatherland. Adios, Patria Adorada. O listanyo para nga may matunan na mo sa diskusyon tado koron nga aga. Ay nanay ng mga binuno dagkag mga basketball da. Adios, Patria Adorada. Rion del Sur, querida. Ang inyong iban nga nawiran nyo lang at tinaga, querida. Perla del Mar de Oriente. Nuestro perdido Iden. A darte ve alegre. La triste mustia vida. Y fuera más brillante, más fresca, más florida. También por ti la diera por tu bien. Ma'am Banhaw, Sir Saldi, Joso, maproposlan man si Ted. May mahangpan mo de. Kung nakamot nahangpan, patsan yung radyo. Pero dapat taka D3 bayo ka mo. La 7:46 na sa aga. Life is so fragile. Handle it with prayer and with care, no? Sa isa lang kapisok ang kabuhi pwede madula, no? Ang aton kabuhi, Sir Ontoy Pingason, Ma'am Panik Pingason, parin sa sang tunog nga sa kagahon ara. Pero subong man ni oras way na tunog. Kay nasing kagahon may aray, no? Amo nang kalimbawa ta. Daw hilamon lang malambo sa adlaw, pero paghapon nagakalaya. Ang tupad mo, hindi ka magtikal-tikal, kay malaya kagid. Kung subong tibsol ka,
Ala, no. Maabot simpo nga malaya kagid. Ala, no. Kung subong ubas ka. Daw ubas ka tibsol, maabot gid simpo nga mangin pasas ka, makurinot ka. Ala, no. Di bala Ma'am Betty niya, ayos no ya? Ayos ah! Ala, no. And that is reality of life. Ara ka subong sa bus, sa taxi, sa van, sa tiyangge, sa restaurant, sa karinderya, mamakay sinon niya nga ang kurman, kornino. Mga party sa Diyos baba niya, kung ano man ginawakal niya. No, it's not about Ted Francia. It's all about Jesus. My help will come from the Lord, the Creator of heaven and earth. Ang akon bulig naghalin sa Ginoo nga naghimo sang kalangitan kag sang kalibutan. Psalm 121 verse 2. Sulod sa war room, it's time to pray. Time spent in prayer is never wasted. Gaano man kalayo ang langit. Almighty, Sovereign Father in heaven, Jesus, we worship you. We honor you. We thank you, Lord, for this brand new morning. Salamat, Lord, for preserving our lives. Salamat nga buhay kami. Salamat sa trabaho, sa pamilya. Salamat sa mga biyan nga nagapangamuyo man para sa amon, naga-care sa amon. Lord, as we pray sa siningaga, we acknowledge your dear presence. Your word says sa Matthew 18:20, duha kon tatlo nga nagatipon sa imong ngalan nara ka. Subong Lord, linibo kami sa bugos sa kalibutan. We believe in you, Lord. Ikaw lang idang Jesus, way nasa iban pa. Patawara kami sa amon mga sala. Ikaw dira nga nasubuan, nagamasakit, wala ka pa sang relasyon kay Jesus. Hindi ka maghikog, sala ang maghikog, mabulahog gagi sa impyerno. Iyan na sa panulay. All you have to do is call to God in prayer. Surrender ka sa iya, itugyan imo kabuhi sa iya. Hindi ni reliyon. Ang reliyon hindi makaluwas sa tao. Si Jesus lang. Ang pare, ang sakristan, ang arsobispo, ang misarikim, hindi makaluwas. Si Jesus lang. Ganimit lang, hindi pangamuyo, Lord. Kasi surrender ako sa imo. Patawar ako sa akong mga sala. Ginabaton ko ikaw nga akong Diyos. Doktor sa akong kabuhi. Gamhi akon kabuhi, akon panimalay, akon negosyo, akon marriage, and all my plans. I commit my life to you. Salamat, Lord, sa imong nga pagpakamaayo. In Jesus' name, Amen. Lord, I declare safety for everybody. I declare open heaven sa kada isang nagapamati sa sining nga oras. Crowd dira, ial sa imo kamot, ihumlad ina. And I declare and I release healing, blessings, provision, safety, answered prayers sa mga ginpo asahan mo nga mga bagay sa kabuhi. Healing, Lord, sa mga tanan nga pasyente sa ospital diri sa Iloilo, sa Bilog Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Safety sa magabiyahe sa eroplano, sa barko, sa land transportation. Bless Doc Ramel, ang K5 ng klinika. Salamat sang safety sang tanan. Salamat sang perfect peace, and thank you, Lord, sang restoration sa tanan nga ginkawat sang panulay. That is your word sa Joel 2:25-26. Everything that was lost, ibalik mo sa amon, Lord, sang bugos-bugos. Jesus' mighty name, Amen. Pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa... Lord, I declare safety ni Nini Jana Solosyo abroad sa UK. Keep her safe, Lord. And she will draw closer and closer pagid sa imo ang mga kaupod niya man sa trabaho, Lord. Bless them with all blessings, lalo ng kapungaw man sa ila. And even, Lord, we pray for the family ni Candy Tabanda. Ang bata, Lord, nga ang babae ito nga ginpatay sa ingay tubungan. Let justice prevail, Lord. Expose kung sino ang suspect. Jeremiah 30:17. Pero kamo ayuhon sa Dios, kag bulngon ang inyong mga pilas. God is the restorer of what is broken. In your moments of deepest pain, He is already working to heal, to rebuild, and to make you whole again. Jeremiah 30 verse 17. When you feel like you are drowning in an ocean of stress, remember your Savior walks on water. Kung mag-agi ka sa tubig, mag-aupod ang Diyos sa imo. Kung magtabo ka sa mga suba, hindi ka malumos. Kung mag-agi ka sa kalayo, hindi ka mapaso. Ang dabdab sini, hindi makaano sa imo. Isaiah 43 verse 2. Forget the things that happened in the past. Do not keep on thinking about them. Pero hindi na ninyo sagi paminsar ang mga nagligad
Isaiah 43:18. This is the Word of God. Ikaw ang Diyos ng kalakasan at kaligayahan. Time spent in prayer is never wasted. Those who are sick, may cancer, diabetes, and even mga terminal illness, I declare healing. I may sound corny, badoy, OA, init o lomong, mabatian mo ni pangamoyo, I don't care. It's all about Jesus. Forget about me. I am nothing. I must decrease, God must increase. God bless sa inyo. Sana nga pamatigad siling oras. God bless sa business mo, Ma'am Annalina Gravante, Sir Danny Agpalo, Sir George Ocampo. Sana niya mga seafarer, let God's protection be upon all of you. EJ Lacorte, MC Espinosa, Gerald Burgos Tanangonan, Buding Takda. Para sa lahat. Ang oras, alas 7:53. Foro de los Pueblos. Ay ho, sinoday ata na nga ang kurman, pero pangamuyo, no, corny? Ala, no. Oo hulata pa yat, dali mo os kag magbalik sa Diyos. Subong hikayan mo ko, way problema. Ala. Bali Jesus, vengeance is mine. Touch not thy anointed. Juji Borbano, Bing Specie. God bless you, ma'am. 7:53 na sa aga. Pause na lang kita for commercials. Go, Sir Paula. Kay gusto tataning. Ambot ka na rin si Ma'am Karen. Unahon ka ni si K5 Karen. Flashback lang. Ngayon 7:52 na lang ala na kita. Sige lang. Unahon ko anay. Anong natabo? Doon duman yung nagligad nga adlaw. May disgrasya sa dalan mo. Dito sa may Bulong West Santa Barbara that involved sa bus nga Kalinog bus line bala Sir Jinray Siman, Ma'am Apple Camry Siman, kag ang Toyota van sabla nga Grab, no? Nakasakay dito ang Regional Vice President ng Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth nga si Sir Lazaro Larry Tabsing. Sinong Larry? Taga Bakan Tubungan ini. When I was still there sa Piaka Barangay, siya ning akon nga team leader sa first district sa election coverage at the time. Halin sa Oton hasta sa San Joaquin, imaway kami kadyan ni Nonoy Larry, ni Manong Larry. And tamo na aksidente, mako mga bunggo na. Usually, ang ni Sir Larry Tabsing, Ma'am Glory Blanco Cero Nagalio, La Bella Aclaracion, Paps Laucatsero, nga magpungko siya sa Francis, siya nagapungko, Ma'am Betty, Sir Junjun Lingaya. Pero at that time, may gahutik siya nga, tuya ka sa likod pungko. Tuya ka sa pungko. Sa likod pungko. Usually sa Francis, siya pungko. Magsakay sa taxi, sa van. Sa Francis siya. Pero sa amo to nga tiyempo, Sir EJ Lacorte, Ma'am Ningning Ilumba, sa likod siya nagpungko. And God spared his life. May flight sa, I think, Metro Manila. Basta may meeting sila. No? Kaya ti Manong Larry, kwansa mo, inang PhilHealth Regional Vice President. Sa una, regional daw kanisa ng legal officer. Upod pa sila ni at a time na-updanay pa ni sila sa PhilHealth ni subong ni Pag-ibig Regional Director Attorney Stanley Faldas Alayon ni Titing bala Ma'am Ningning nga imaw ta sa una sa Central Panay Baptist Youth Fellowship Union nga taga Bingawan. Si Titing kag si Sir Larry updanay ni sila sa una sa legal office ng PhilHealth. Before yan nag-transfer, si Attorney Titing Alayon, Attorney Stanley Faldas Alayon, former Little Bo broadcaster, no? Sa una, dumduman nyo ng ngalan nga Stanley Alayon, taga Bingawan, bata ni Manang Bukay Faldas Alayon. Hinablos bala sa una ni Agent Paligoy-Ligoy. Bla, dumduman nyo sa Agent Paligoy-Ligoy. Report nagikan sa Western Visayas Medical Center. Ini si Agent Paligoy-Ligoy reporting. Dumduman nyo sa una na muna. Sinong Larry kasi Attorney Titing ni tawag ko, tawag niya sa ako, Nonoy mo. Bala mo, gaulit kami sa una. Balaan kong iya love life, mana naman niya naluyagan ta sa una. Nagpapat gayon man eh. Ann Palma Ibron, si Kwane, si ang sa Rojas ne, Rosel, che ikaw ne, happy birthday in advance belated na gali no.
So, istorya ni Nong Larry. So, 7:57 ano ara si K5 Karen sa aton nga linya. Sige na lang, pause for quick break kay karon. Malang-alan naman kita sa oras. Good morning. Ma'am Neneng Bianya, Estrella Montaño Bianya sa Caps Cafe. Kay Sir Noel Bianya. Ma'am Neneng, ginaputos ginamon kamo sa pangamuyo. Kay labs ka namon, Ma'am Neneng mo. Salamat kayo sa imong nga pagpalangga kapag amumas amon sa tiyon nga sinabad kami dira, Ma'am Neneng. Kay Ma'am Pangging, kay Ma'am Dayan Espinosa, Caps Cafe. Salamat, God bless sa business. 7:57 magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bago nga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Uy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa to, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayan sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si Kati5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dapot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pinakatuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga mga hugpong, bangod wala sang payaay, bisa
gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bagong ang paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold gid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Ramil Uy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Ramil Uy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi nga mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tinexpectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton
Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan nga mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag X500 kag Klinika Spore Biotics. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga adlaw, may free consultation dira sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Pasig Branch, Salvacion Street, Poblacion Ilawan, Pasig City, kag sa Cosmart sa Kalinog para nga hindi ka mo tuntuhan sa mga nagalibod bla sa mga peke nga DTX 500, direkta na lang mo bakal sa product center. Kag ang nami pa kay kada Lunes kag kada Huwebes sa Kalinog kag Pasig Branch may free consultation. Sa Miag-Aw, mga taga Miag-Aw, Tubungan, Igbara, San Joaquin, sa Santique, kada Domingo, free consultation sa Klinika Miag-Aw Branch, Baybay Norte or Bistrit Miag-Aw, kag sa Haro Iloilo City Branch, kada Lunes, Martes, Miyerkules, kag Biyernes. So kung ikaw taga syudad sang Iloilo or magapadulong sa syudad sa isina nga mga inadlaw, hapit ikaw sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kay may free consultation. Las 8:09 sa aga, check ko ang report ni K5 Alexa kay kadamo sang mga Filipino o Ilonggos at halin sa probinsya nagdamo pagid nga gina-account mala subong sang Provincial Environment and Provincial Employment Service Office or PESO through Ma'am Cynthia Parcondario ang head. Kung pila na kabilog. And may assistance ng ihatag ang provincial government. The same is true ang city government. May 24 nga nalista ang PESO Iloilo City pagi kay Mr. Gabriel Umadhay nga taga syudad sang Iloilo. Kag may bulig man nga ihatag ang city government sa mga gusto na magpauli diri sa Pilipinas. Dugay-dugay sa nabay man kamo kay may report man atong 21 ka mga Filipino official. May vice mayor nga taga probinsya sang Iloilo, ang DILG officer or director nga si Jovan Iniñero na stranded dito sa Israel. Anong bulig nga mahatag sang Iloilo Provincial Government? K5 News FM Kampiyon Report. K5 Alex, go. K5 Ted, amongst 200 nga ginabanta no numero sa mga Ilonggo nga mga overseas Filipino workers o kon OFWs sa pungsod Israel, may ara na subong sang as of the moment a total of 37 ka mga OFWs nga nag-signify nga affected sila sang giyera between Iran and Israel. Pero kinahanglan ni siya i-qualify according kay Ma'am Cynthia Dario, ang head sang PESO Iloilo Province. Magsili nga affected, nag-signify sila because nga within the crisis area git sila ka K5 Ted. Pero with this number karon, ang 37, may ara diri sa naghambal nga safe ang ilang nga kahimtangan, though nga ara git sila sa crisis area, kag may ara man sa naghambal nga unsafe sila. So with that specific nga mga terms ka K5 Ted, ma-visualize mo na kung ano ang ilang kahimtangan. So ang safe nga mga OFWs nag-signify nga safe sila is 14 out of 37
And may ara man sang 5 nga nagpahayag nga unsafe sila or hindi sila wala sila sa maayong nga kahimtangan. And the rest or the rest ang 18 nga nabilin ka K5 TED amo pa ning ginahibalo pa sang aton iyang Peso Iloilo kay ti wala pa sila ka signify kung bala they can be tagged as safe or unsafe sa sitwasyon subong dito sa may Israel. So with this 37 according kay Ma'am Cynthia Dario kay ti wala gauntat ang opisina with the help of our barangay sa nagkalain-lain nga mga towns, mga local government units diri sa Iloilo province. Padayon pagid nga gina-account kay ti miara sa mga wala na record sa Peso pero sa ila nga barangay miara sila sang record ka K5 TED. So ang 37 might be magsaka pa no ka K5 TED kay ti as I've said, sige-sige pa ang pagpangkuha sang information kag pag-isip no sang Peso with the help of our barangay sa nagkalain-lain nga mga banwa diri sa province. Pero sa pamangkot nimo anong mabulig sang Peso sang Iloilo Provincial Government sa mga OFWs nga ara didto subong no sa Israel. Una na nga nagpahayag si Governor Defensor nga in terms of bulig, wala gyud problema sa Iloilo Provincial Government kay timiara kita program sa probinsya nga ginatawag Bulig Ilonggo. Under that Bulig Ilonggo, tanan na da nga possible help nga mahatag sang provincial government is available para sa aton nga mga OFWs. That includes no ang assistance, livelihood assistance, cash assistance kung i-repatriate ang isa ka OFW from a country pabalik diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Sa bahin sang aton iya nga mga OFWs nga affected dito sa may Israel, nagpahayag man ang Peso Iloilo Province nga ginahulat nila nga mag-signify that will depend no sa mga OFWs naton didto nga nakigangot na sa Peso kung bala luyag nila nga i-repatriate ka K5 TED or luyag nila nga magstay didto anay no. Sa as of broadcast time subong ation wala pagit according kay Ma'am Cynthia Dario sa nagsignify nga luyag na nila nga magpa-repatriate, and they are opening their lines man sa mga himata sang mga OFWs nga didto subong nga mag-coordinate kag makigangot man sa ilo opisina kay base may mga instances nga hindi sila ka connect no ang mga OFWs naton directly sa Peso pero ga-contact sila sa ila pamilya, and if some cases nga nagahambal na ang ilang nga pamilya nga gusto na nila magbuli because kati nakulbaan ako diri, feeling ko unsafe ako diri, pwede ang mga pamilya sa nga musin nga OFWs magpalapit sa opisina sang Peso agud nga magpangayo sang bulig kag ma-assist no sang Iloilo Provincial Government with the help sang OWA kay iban pa gid mga agencies naton diri sa pungsod Pilipinas nga mabuligan sila nga mapabalik diri. And if that happens, kung may ara sang isa ka OFW nga gin-repatriate, ang Iloilo Provincial Government automatically mahatag sang assistance in a form of cash or livelihood no ka K5 TED para nga mabuligan in a way inang OFW nga mag-start anew diri sa may pungsod naton or diri sa local niya nga ginhalinan gid nga banwa ka K5 sila TED. na makabatsag kung how serious ang threat Yes. ito sa ila. Pero may iba nga nagapula pamatsag paman kang gabantay lang anay kapanilag lang kay kabudlay na kay Yes. Alex mo. Okay man nga may livelihood assistance man nga ma-offer ang Iloilo Provincial Government once nga makapulis sila diri, pero ang ilay nga nalantos niyang ilab lang Security when in terms of financial. sa finances nila kay kung may pamilya ka, may mga estudyante ka diri, you have to go abroad para nga magdako-dako man imo nga mapadala diri sa ila. And galing kay kung isa under threat man ang ilang seguridad ila kabuhi dito. So depende kamo sina makabatsag, and ang provincial government pagi sa Peso, Provincial Employment Service Office, Yes. willing gid nga magbulig. And again, klarohon ta, inlawag na naton hapon nga may assistance nga ginhatag nga financial assistance ang provincial government K5 Alex, no? Yes, pagi pinaga. sa tong ordinance nga gindihon bla ni board member Rolly Distura nga makapangdugang-dugang daw startup capital sa mga OFW nga maga for good na because sa mga faktor nga ano puli sila diri, giyera, balatian, kalamidad,
nga nagpirsa sa ilang magpauli diri sa Pilipinas. Yes, ka K5 Ted. Sa pamatian ta si Ma'am Cynthia Parcondario, ang head sang Paso, Provincial Employment Service Office. Alas 8:17, ginuna naton ini kay balo kamo very serious ang sitwasyon. Sa Iloilo City, suno sa kay Mr. Gabriel Umadhay, may 21 dito ka Ilonggo sa Israel. Ara sila sa bomb areas. Pero safe man sila ang ilang kakaintangan. The same is true either kanalin mo interrelated malaning Iloilo City kag province. So mailo ni kay ang mga taga syudad sang Iloilo, may ginalihok man sa mga ginahimo ang Triñas government kag ang sa probinsya man sang Iloilo sa kay Governor Defensor Jr. nga mabuligan man ni sila. Bali pamatian pa. Alas 8:18 sa aga. Foro de los Pueblos. Sir Pastor Rodney Sodad, good morning sir. An Balboa, kay Ma'am Erlyn Fria Elian. Ma'am Erlyn Fria Elian, Rick Belosilio Dorado. Rick Belosilio Dorado, kag sa Emily Minimart. Emily Minimart, salamat gid sa inyo ha. Mirasol Kiatson Kadigal, kay Ma'am Neneng Estrella Montaño Bianya sa Caps Cafe, kay Ship Captain Sir Noel Bianya, kay Ma'am Pangging Montaño, thank you also kay Ma'am Dayan Espinosa, ang mga matinatapon kag mapinalanggaon nga staff ni Ma'am Neneng sa Caps Cafe sa Zone 4 kay Bilawan Barotac Nuevo. Ma'am Neneng, salamat ha. And birthday greetings or belated greetings kay Nene Ann Palma Ebron. Ann Palma Ebron nag-birthday sa happy birthday ma'am. Michael Echalar, Glory Blanco Cedo Nagalio. Guarda K5 Alex, ara nang tingog ni ma'am. Si Ma'am Cynthia Dario. Tomorrow, lain naman ang number. Yes, these numbers might be lain, yes. So everyday balanam nagasaka. Okay. This on a 24/7 assistance, and we have our hotline numbers ma'am nga gin-post naton para nga anytime kinahanglan or kung ano nga concern ang italabot sa aton nga mga OFWs and their families nga nabiling diri sa Pilipinas, they can call us and we can assess them or may ara kami nga case intake form ma'am. Ginakuha namon ang status kay gusto gid ni gog mabalaan kung pila ang affected kan. So moving forward, next step kung ano ang request nila, whether they want to be repatriated, mauli sila diri, or they opted to stay there for the moment lang gid anay at the height of this bombing. Okay. Ang inang 30 plus ma'am, mga affected is pila ka percent sang total number gid naton sa mga Ilonggo nga sa Israel? Sa Israel. Ma'am, way back 2023 no, during ang dumduman naton guro to ang Gaza nga crisis man. Yes. So may ara kita sa to na profile more or less 200 nga mga Ilonggos dito, but that number might be lain na sa subong kay kita nagpululi na. But during that time mga more or less 200 ang na profile namon ng mga Ilonggos dito sa Israel. So this time bago ni ang 37 naton kay ang atong nga gobernador no gusto yagid ang real time data. So that's why nagpakig-angot naman kita sa aton nga mga partners sa grassroots para to have an inventory of their Ilonggo OFWs in Israel and other affected areas dito. Okay. Again, ma'am, ang ilang 30 plus, though no one expressed pa man nga gusto nila na nga papulion nila sa Iloilo. No one expressed din, Ma'am Alex, as of this time. They opted lang din anay to stay there kay siguro hadlok sila magulang, and especially nga restricted area subong ang declaration dito alert level 2. So siguro that's the reason nga they don't want to go out lang for the moment. Pagkapin-pati some of the airports were being closed man aton nga mga Filipinos dito. Garing kita ya particular Si Ma'am Cynthia Dario, magluwas sa mga OFWs naton nga affected sa Israel kag K5 Ted. Gina-try man nila coordinate no sa embassy man sa Iran kung may ara man sang mga pumuluyo to or Ilonggos man from Iran nga apektado man sang backlash man from Israel no kag K5 Ted kay ti
sila man lang nituhang naga inaway kag K5 Ted. So kung may affected sa mga Israelis or sa mga lugar dito sa Israel, sa pihak nga bahin ang Iran amuman no kag K5 Ted. Kag base may ara sa mga Ilonggos man nga naga-stay sa Iran nga affected man no sang bombing man. Kaya nga na to home, it may concern yung missile K5 Alex. Yes. Why na yung nagapangilala nga, Pilipino ka! Hindi ka lang namon niya pagaygon. Di pwede na kahit ikon ara na nga daan mo. Amo na tawag may mga na ulamid lang bla sa gera. And because of this, kita maglantaw kay 5 Alex mangin lawig pa ni. Punugod pa lang daw ga escalate pa lang ganito ga matamat pa init kay daw gid sa mga paumod sa ila. Yes, Oo. kag K5 Ted. Pero in the long run pa ako baga kinambaldre. Bisan ano nila nakabumba sa Israel, bisan pululihan pa niya sa mga superpowers, hindi ni sila magdaog sa Israel. So na ya, it's because that is the chosen land sang Dios. Land. Holy land na ya mo, ang divine protection na ya, ara na sa ila. Subong mo galing ginabatilan ni mga Hudiyo da ang mga taga-Israel kay mga dungol. Lipat man sila sa ilang makaako, muna bala nga ma-suffer kagit sang konsekwensya man sang imo nga pag dinungol Ma'am Nita Budiola, Anali Bahade, Jean Ray Siman, Pastor Rodney Sudad sa Puntok Lemer Iloilo katunog sa iyang trumpa. Binutangan niya trumpa ni Pastor Rodney Sudad para nga makapamati man ang mga kasimaryo niya dari sa K5. Thank you K5 Alex. Sige, ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio. Himos extra virgin coconut oil plus vitamin D3 nga saranggid no makapalikaw sa inyo sa nagkalain-lain nga viral kag bacterial infection. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita K5 News FM. Foro de los Pueblos. Las 8:24, tumara na may TC ha, kung ikaw bala daw na trangkaso na para bakod ang immune system, may TC. Sa mga ginikanan kabataan nyo bala, apono, hinablos nyo, nagaedadi bala, isa katuig, sa 15 anyos, mga dalagita kag solterito, patumara sang may TC syrup for kids. Bakli sila, nasulod na siya sa botelya, parang hindi sila mangin masakiton. Alas 8:24 sa aga, pagbalik ta, detalyan tayo ning istorya ni National Hero Dr. Jose Rizal. Kadungan sa iyang ika-100 sa 64 katuig nga kaadlawan subong adlaw. Siya ang nabunag June 19, 1861 sa Calamba City, Laguna. And ang iyang patriotic valedictory poem, Ultimo Adios, anti sa ginpatay. Ang iyang katapusan nga tinaga nga ginhambal, anti sa napatay sa Spanish. Habang niya, Consumatum este. Anong ba salingon sang consumatum este? It is finished. Nagasignify sang completion sang iyang kabuhi kag iyang struggle para sa kahilwayan sang Pilipinas. Login ilog naman ang 7 last words of Jesus sa cross bala no, Ma'am Violeta, Ma'am Lorena, nga it is finished. Consumatum este. Kaya sanay sino ang mga girlet ni Rizal? Si Rizal kagiman sa Basted? Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ako siya na, problema ko kita na ako na-regular na relax. Ganap ko kita ko kamulan. Sa pagkumar ko sa D3 Bio ko, okay, kita na sinta, subong normal na gini. D3 Bio. Ako sports, nagabantay sa luna ko nga may Alzheimer's disease. Umanagin ka malipaton, try na mo patumaron sa D3 Bio. Kilala ka bulan, nagbalik sa pa na pinasama ni Luna, pangulo na sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio ay bisyo. Ang bisyo ay D3. Mga family history mo na kamuusong diabetes. Mag-DDX 500 ka. Mataas pa na ang imo blood sugar. DDX 500 ka na. DDX 500 ay powerful compare. Kalagang panubos ang imo blood sugar. DDX 500. Garantisado epektibo. DDX 500. Nagapanahina ng mapaluha. Ipatang Diabetes DDX 500 sa pagbuhay ng pag-unaon.
Wala sa maya ay bisan anuman kabulay. Wala sa maya ay bisan anuman kalugay. 2016, sa Olimpiado ako ng government league. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nag-ibig ako sa clear na sa life ko. Dili ko na-achieve ang gusto ko. Dili ko na-achieve ang comfortable life lang na-achieve sa mga pagpilaw. There were times that I really want to give up. Really, the mistakes happening is ang trust and confidence of the same focus ako. Goodbye, magkatila sa tao lang na magsalit sa paghihinaan, magaluya lang, pero Sa mga botiga, Sport Biotics nag-isugdan sa prebiotic. Nagpapabasbot sa imong resistensya. Sport Biotics na masaralan ang gandang nga kaso bayuhan na sa kalipay. Wala sa maya ay bisan anuman kabulay. Wala sa maya ay bisan anuman kalugay. Sa naaman ni Pinoy, ang Diyos mapalas. Ako si K5 Manilin Abarawan. Bukod mas kilala bilang Nanay. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nico. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung atay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalik sa digital media sa loob. Apat, nagpasalid ako sa aking kaugalingon na kung hindi ko pagdistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang kanan ng pagpangabudlay sa koneksyon kang dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan, naging pangamayuhan din. Salamat gid Dr. Nicoy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akong kapasidad. Padayon kami nga magapaninumak nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa ka haligi sa amon kadalagnan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperimensya ang ating ginagyan sa sunod sa pinakabuti. Kabudlay, kalipay at mga habilig na handurang. Kita, padayon nga mga hugpong, bukod wala sa payakay, bisan, handa ang palangga sa bisyo'y di matulad. Mabulit nga para din sa inyo, kampiyon kang sincero. Mahina na wasang luha, di magkanong problema. Magbangon kang pag-ibong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News of Kalibo, we are very grateful sa kindness. Ang oras alas 8:30 sa aga, oras dulong sang Mighty C, Klinika Sport Biotics, kagwan kalamansi juice powder. Balitang Sports. Update naton sa National Basketball Association, game number 6. NBA Finals, Indiana Pacers versus Oklahoma City Thunder. Was Biyernes, June 20, 2025, 8:30 sa aga. Alas 8:30 sa aga, Philippine time, dito sa Indianapolis, Indiana. Ang home court sang Pacers. Avanse sa series ang OKC 3-2. Hindi pa masiguro, Ma'am Lovie Pirote Sondia, Ma'am Donna Jane Casero Manejero, Sir Dan Calvo, Sir Nonito Sombong, Ma'am Nita Budiola, Ma'am Christy Rivera, kung makahampang para sa Pacers ang main man nga si Tyrese Haliburton na may right calf injury. Kaya ikang to sa game 5 mo. So ang odds daw nagapabor ni tanan subong Sir Glenn Celestre, Sir Eden Celorio sa OKC nga by game 6 magdaog na sila kag mangin champion ang team ni coach ani Shea Gilius Alexander.
By the way, si Desmond Bain bala sang Memphis Grizzlies, ang second highest scorer sang Grizzlies, timbang ni Jack Morant. Ara na sa Orlando Magic. Kung si Sir Hodlo Montana pa niya, astala ni sa Game 6 Ted. Di daw amugid guro kay sige kulang na ang Pacers mo. Kung makampang man si Tyrese Haliburton, buwas Sir Hodlo Montana, Sir Arturo Lilia. Kasi hindi man 100% ang iya balang performance bla. Ay tigak yang kiyang. Lagi ng pilion sang Pacers. Ang importante nga hampang Game 6 para nga mapersa nilang Game 7 para sa ilang handong nga magkampiyon or ang long term nga health para kay Tyrese Haliburton. Sa iban pa ngayon pang sa update sa sports, may taga Dueñaso ginkuha sang UST Tiger Cubs. Ang UST basketball high school basketball team sa amo si Leo John La Pastora. Nagampang sa Angelicum Iloilo. 6'4" ang height ng bata. Leo John La Pastora. Ilang ko din ang pidayan sa Dueñas daya Ma'am Bete. Kilala mo daya ginikana na. Leo John La Pastora, player ka Angelicum School. Di mampang doon tuya sa UST Tiger Cubs High School. Pero ba'y makita na ina siya sa UAAP. Sa UST Rolling Tigers. Leo John La Pastora. 6'4" ang height. So may pagka-Arwin Santos balang built sang lawas. Alas 8:33 na sa aga. Anong natabo sa nagligad nga adlaw? Flashback lang ini kay mangkopod ta sa silinga aga si Regional Vice President sang PhilHealth, Sir Lazaro Larry Tabsing. Check ta na report ni K5 Karen, flashback lang sa natabo nga pagbunggo sang Toyota Avanza sa Kalinog Bus Line. K5 Karen, ma'am ka, go. K5 Ted, nag-settle na no ang ining driver sang Kalinog Bus Line kag ang driver sang Avanza nga nakabunggo sa likod nga porsyon sang bus sang tinalikdan nga inadlaw K5 Ted dito sa may Barangay Bulong Oeste sa Banwa sang Santa Barbara. Kung madumduman sa interview nato Captain Rafi Senieres, ang hepe sang Santa Barbara Municipal Police Station, gati nagsettle na lang ni ang duha ka driver nga sanday Mark Anthony Soriga sang 43 anyos, driver ini siya sang Avanza, kag ang driver sang CBL Bacon Kalinog Bus Line nga si Fred Gabayeron, taga Bingawan, 43 anyos, ka K5 Ted. Kag suno sa kay Captain Senieres nga maswerte man nga wala sa may napilasan sa natabo nga incident nga aksidente no sa pagbungguanay ni or sa pagkabunggo ni sang Avanza sa likod nga porsyon sang CBL. Kay kung madumduman ag base sa investigation sang aton nga kapulisan kag nakuha nila sa kopya sang CCTV dito sa area kay prone ini sa accident K5 Ted ang ina dira nga lugar according sa kay K5 ka, so lipot na lang na kay limited oras ta. Anong natabo sa driver nga si Mark Anthony Soriga, 43 years old, taga Hacienda Fe Subdivision sa Raga? Ano sa napiyungan sa o rayang matalopangdan nga may nagapaliko nga Kalinog Bus Line? According ni sa iya, way man siya na piyungan pero na dasig daga niya? Dasig dalaga niya. Ano oras ni kagaho no? Kagaho ano oras? Alas 5:20. 5:20. Okay. So gingagaw pa kadto sa airport, madulong sa iyang pasahero nga si Sir Lazaro Larry Tabsing. According sa iya, nakibot ni siya kay gulpi lang nagliko ang Kalinog Bus Line. Pero according naman niya sa driver ng Kalinog Bus Line, kag sa kuha ng CCTV, nagahinay na ni ang pagpadalagan ng CBL. Paano ba magliko? Gulpi ang CBL? Dako ni natumba? Alam mo nga mo nang U-turn slot na dako na sa nga bus, gulpin sa maliko, hindi sa magkuha sang dako nga anggol. Ano klase ka rason na yaman? Gulpin ang liriko, nga ano why sa nag signal light? Ang mga rason bla nga balingag nga rason bla. Although nga way naman ato ginabasol ni si Mark Anthony Soriga, pero ang imo yanoy gabutang kaya sang risgos ta pasayro mo. Mayon lang gani kay si Sir Larry Tabsing ara sa likod nagpungko. Ngayon sumali
sa mga magsakay na siya sa front seat niya sa gasakay, pero at that time dumay gautig gid siya nga sa likod ka pungko, and that was already a divine intervention nga hindi to magpungko kay laban-laban posa gito sa ti ano ni nagkuha naman nagsettle na way naman viral lang ni Mark Anthony iya man ni salakyan. Yes, iya man sa lakyan sa K5. Baligin baydan niya ang CBL ag ang galastuson sa iya nga pasahero sa ospital. Kaya doon nagliingin ni ang ulo sa pasahero niya kag nakaangkon sang dasda sa tuhod sa K5 bed. Sige. Salamat K5 ka. Ang hining nga balita ay nagulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee ang Klinika de Alternativo Medicina ni Dr. Mel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini na naghahatag ito maayo nga benepisyo sa atong lawas bungod sa natural and organic ingredients kaya ang palaya, chia seeds, tea, sugar cane extract. Bukod sa patrol, si K5 Jess Antalaron, ini naman si K5 Karen Gadilla para sa kampyon nga balita sa Servisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News. Las 8:37 ining why naman nato ginabasol ini pero hindi ako magbaton sining rason mo Sir Mark Anthony Soriga nga taga Hacienda Fe Subdivision sa Saraga nga mambaka gulpila nagliko ya CBL dara sa may Bulong Weste Santa Barbara sa may U-turn slot dara di kada ko ning hangguda nga bus nga ginamaneho ni Sir Fred Gabayeron 43 years old taga Bingawan Iloilo sus kadako nga salakyan witi mo kita nga ngara sa tubang mo kag maghambal ka nga gulpi nagliko no tinunto bla sa linya ta sa bunga aga ang Regional Vice President sang Philippine Health Insurance Corporation or PhilHealth and kilalang former broadcaster Lazaro Larry Tabsing may mentor and may stroke ko sa una sang dito pa kita sa piyak nga estasyon Sir Larry, si Ted Aujero Francia diri sa K5. Good morning, Manong Larry. Good morning, Ted. Good morning, thank you for taking our call. Kumusta ka na, sir? Sino medyo masakit paglawas. Sa niya impact na kay grabe ang impact na during the time na naman ang disgrasya. Ano kita natabo, Sir Larry? That was June 17, alas 5:20 kagahon. Where are you headed? Nin ka makato, sir? Sa tangad daw, nagtawag ko sa Grab car, no? Kaya mapadulong ako sa Iloilo Airport, no? Flight ko is mga 6:05 p.m. So, mapadulong ako sa isa at event nga ginatawag man sa aming opisina, no? Tawagin namin nga Local Health Insurance Summit. Sa Manila, Sir Larry? Actually, sa Bohol. Sa Bohol. Okay. So, halin ka sa inyo balay and then, usually, ano suki mo na ning si Mark Anthony Soriga, Sir Larry? Hindi man na mag-open ka sa Grab car mapaibalo ka na may kakamita ito sa sakyan. So, he was the one na nag-respond sa akon. So, hindi ko masasuki. Kumbaga, tinatabuan na nga siya ang una. Siya na nag-respond. Sinupod mo, Sir Larry? Ikaw lang? Sa malay, ako lang. No? Pero may iba nga mga provincial heads, no, sa Region 6 o Porto, pero lain-lain kami kasi ang iba niya sa Aklan kagan kapis dito sa ganyan, pero diri sa Regional Office 6 may mga kautanan man ako ang iba na una na sa airport, sa may iba on the way man. Ano gina natabo? Dasig gidang dlagan sang driver or sa imo pagbanta mapila dlagan niya, sir? For me nga nakasakay ko na-send, no? Kaya pag-sakay ko, dili sa amon sa Tabuk-Suba, dili kami nagi sa Takas, down to Tabia. So, ang speed, kinanda na lang na speed, pero more than 80, of course, iti highway. Pero sa highway, ang speed daw para sa ko normal. Natabuan lang, but blessing by Lord na ako magsaka sa Grab car or even taxi, magpunto sa unahan sa right side, no?
Pero that morning, sa natarao ko, pag ginadala ko ako na dako ang bag ng insulot ko sa taxi, ang mininay mo, sabi niya, di ka naman, di pa rin basa, ang dalang basa sa portion yung taxi sa right side. So, nag-atras ko, kaya tayo dito ko mag-agi sa may atubang, sa Francit? Oo, pero abot ko nga na wala ako na build, so binuksan ko na lang ang pilid sa likod sa driver na pagtaan. Tapos ko natungko, kaya yung bato nga dili lang kumukog yung bato sa driver, okay lang siya. Oo. Okay. So, di nga ni ka mo, Modern Homes Subdivision, no? Oo. Sa Modern Homes dar sa Haros, na Buksuba. And then, ang usually sa Francit, kay Gapong ko, o galing kay Simo may Danaw da sa Tubang, kinamalan ka ni Manang Binya, ni Mrs. mo, nga sa likod ka na lang, ano tawag mo, Papa? Why na siya, ang bagay na hindi ka magagila sa sa kilid, wala namin sa muli. Oo. Balik ko sa likod. Kung tayo dito man ko, purpose mo kung goyo sa transiting. Kasi ko sa pagkakit daw, para makita kung dalan. Galing wala man ko, kung nga matulong dito sa likod sa driver. So kalabanan, usually magsakay ka sa Francit kagid. Pero at that time, may gagayad sa imo nga hindi ka na magsakay. And that was a blessing, Sir Larry. Pag bunggo, ano nagapiyong-piyong ka or bukas man mata mo? Actually, kung galang tao ko pala sa sandalan, then later on, kung akong cellphone ko, kung ginalang tao ko, malamot din ako connectivities, gani, nahuli, hindi yung Ilo, kung sila ng provinces, ginalang tao ko ang ginapost, dala sa mga information officials naman, ginapay ko, and last naman doon lumagili mo kay prior that day, may pirmahan kami sa City of Iloilo. Oo. So may post man from Samon Public Affairs Office, sa mga pictures, kaga explanation, kag purpose. Then gilipir ako, last malunduman ko. Then, all of a sudden, magapok? Nagtapak sa break, ang driver, isip niya, pag-break niya, ang rin, nagkita ko may dako na bus lumagapok na yun. Pero sige na ako nag-upo ko na depensa sa lawas ko sa plumpuan sa driver. Nago kasi dalom, sir, sa plumpuan? Oo, wala ko nang doon ako po may kagila na kapinan ko akong guya. At sinta ko po para hindi ko magsalta na. Oo, hindi ka magtabog. Oo. Then, daw tumiro, daw nagdulo ka na nawan ko, but sa pagkisa ko, pag butla ko, nagapundo na kami, kita ko na sa tubang ko, sa Manipila, then ako pundo na yung nagula-gula ko, tigil, kamot ko, tapos sa lawas. Kung di matagal ko, may saman ako sa tuhod. May ilan na nakakasis. Din pilas mo, Sir Larry? Sa doon ako hon. Doon ka to, kay balok kitang isa mo ka to, baldado na mo, kay kaging tumba sa unas motor, napiktuhan, wala? Sa tuhod lang, nabilat. Sa pangulo sa tuwan impact, kasi nagalipin sa mga tuhod ko sa likod sa lakyan. Pagkado mga 3 minutos nga daw sa ko, so tigil ko malang diferensya na naaw ko ngayong pinsa ko nga baka airport pa eh. Pero nagdayon ka pa sa imo flight? Wala na. Why na lang? Nagdayon ako sa airport kaya di ko do malaga akong lawas lang. Kaya siguro ang adrenaline rush. Oo, bit ko. Then, may pumuluyo, may duwala pumuluyo. Ano siya ba? Si kumadang tayo sa taxi. Ito yung may L3 nga pasaylo sa airport, tingin para naman. Sinasakay ko to. Sa airport ako. Pagkabot ko sa airport, along the way, ganyan nag-text ako sa makapdalan ko. Siguro, thanks God na safe ako. Pero completely katuan mo sa lalog sa antes mag-sulod na. Kaya nag-sulod ko dito. Naka-check in ako gani. Pero
Basagan ko di tuhod ko. Tapos, ng kulba. Nagsipil ako ng kulba. Kubang dulan ko, may nang para-attendance. Kasi may mga klinik. Kasi yung mga klinik ko, kaya DTL ko. Nito sa klinik, yung BP ko, nag-180 over 100. Nagtaas. So, matuloyin na, iban mo kung tulad ng tao, may mga doktor ako mga upon na sa mga bagay na sir, hindi ko naman na yun hospital examine ka. So, wala na-decide na ako ngayon kadayon sa biyahe. And God spared your life. Anong imo nga take away or ang imo leksyon nga nakuha sa itong aksidente, Sir Larry? Excuse. Excuse me. Para sa akong Second life? No, miracle. Miracle. Miracle kasi sa impact. Sa impact ng taon mo. Lukot. Ang kuha ng avansa to, lukot ah? Oo, kaya kung dito ako sa palanditan ko sa transit ko, probably ang injury ko, excuse me, ko po. Pero amo na blang divine redirection sa imo. Nga usually dira ka sa transit, pero at that time nagambal si Manang Vinya, imo misis, nga dira ka sa likod. And you also followed, amo na blang akon mangin discerning limang kita kag mamati man kita sa iban, Sir Larry. Amo man ang mga pamaagi sang Dios mo para nga malikaw ikaw. So kita diri sa K5 mga manghod mo na sa media, nagapasalamat gid kami nga ikaw buhi, safe ikaw, and gamay lang nga gamay lang nga pahuway. At the time subong ara ka gyapon sa balay nyo? Rin ako nag-sikli balay ko. Actually, ang bali nilay mo nga sa piyang magi, yung intensyon ko napatransit. Pero bago parang, pero before, siyempre, malaman kilala ko na po kasi time, ang bago galing di ka sumansigaw sa pangamuyo kasi before I go pangamuyo ko. So, ang trigger, communication level dala ko ikaw sa kulo sa ito kung napayag na bigay ko nadala kasi naman ang ako siguro na sprinter doon na ako nga kailangan ko yung before limit. Correct. So siguro it was the grace by God nga dala ko keeping me safe. Kaya ikaluwa na yung kataklo na yung tabuhi kaya nung naman mo 2023 yun kumatos ko sa God-based in Nakuma ka, ang una to disgrasya ka sa motor. Tapos, ano ka nga tuigan ito, Sir Larry, sa motor to nga, wala mo ni nga tiilang nga kiang-kiang, no? Oo. Ato, no? 1995 pa. Ara ka na to sa radyo? Oo. Ara ka na to sa radyo, okay? Tapos, 2023 na comatose ka, and then subong, disgrasya na. So, langga ka ni Lord na. Ang proteksyon niya ragid sa imo ka sa pamilya. Sir Larry, salamat gid sang tempo mong ginhatag diri sa K5. Manawag nang biliwas sa imo sa iba naman nga mga detalye parte sa mga programa niya man sa PhilHealth. Sige. Ayo ka lang nanay Manong Larry. Salamat gid Yado kag thank you for your concern, no. Yes, sir. Atong mansin mga tagpalmati may madalak sa kanila. Thank you. Si Sir Lazaro Larry Tabsing, Foro de los Pueblos, Regional Vice President sang PhilHealth, former broadcaster ni sa, no, very familiar, Lazaro Larry Tabsing. Amo ni nga upod sa una sa radyo nga why git karakigon. Isan ka girinamo doon sa production meeting si Manong Larry. Tawhay lang tayo Manong Larry. At ganing hambal ko isang programa pa ni siya Pastor Bob sa Hanay sa gabi Ma'am Betty, Ma'am Ningning. Tinahuyukan siya, natulugan siya mo. Reporter niya si Nini Bert Celeste. Nakareport sa si Nini Bert. Tapos na murag-muragan, gintok-tok sa sang teknisan. Lar, ikaw na, imo na lar. Salamat! Tapos niya, oras, alas 10:45 sa gabi. Bug. Balikan ta report ni Nini Bert. Tapos ang sabat si Nini Bert niya, di bla Bulari, naka-report na ko. Makon mo ng milagro. It's a miracle. 1995 tumba si Manong Larry sa motor, balik ng iya sining TL. Gakiang-kiang ni sa maglakat. 2023, na kumatos ni sa aran sa PhilHealth. Subong na diskrasa naman. Pero
inambala nga before you live, you have to whisper a prayer, no? Dumduman ko gina-remind sa akon sang tiyo ko nga si Nini Imbi, Elviro, Lakihon, Awero, Kapamati, Subong. Gamay pa ko daw mga elementary high school sang bakasyon pasanda sa dunya. Sambal niya, Noy, don't leave home without prayer. Kuna nga kada extra naton gani sa aton program sa balita, balagi nambal kita nga don't leave home without prayer. Kay very effective ginaya because prayer is power. Alas 8:52 na sa aga, oras nadulong sang Klinika Spore Biotics, may TC kag Klinika sang DTX 500. Foro de los Pueblos. Dili kita before kita mag off sa aton nga pagbalita, ang update sa karon sa na ininggin patay nga si Candy Tabanda sa Ingay, Tubungan, Iloilo. Bantayan karon sa 11 Mbps. Subong adlaw, it's the 164th birthday ni Dr. Jose Rizal, ang national hero sa Pilipinas, June 19, 1861. Ang iya nga ginikanan, Francisco Rizal Mercado, Chodora Alonso Rialonda y Quintos. May kuan ni sa, may sam ka mga may napulo ka mga utod, sam ka babae, isa ka lalaki. Ang mga utod niya sa Tornina, si Pasiano, Narcisa, si Olimpia, Lucia, Maria, si Concepcion, si Josefa, Trinidad kag si Soledad. Ang utod niya nga si Concepcion, Ma'am Betty Soloso, sang tatlo palang katuig na patay ini. Ikaapat ni siya nga utod, ikaapat sa mag-ulutod. Now, si Jose Rizal was a patriot, physician, kag man of letters, who was an inspiration sa Pilipinas sa iyang nationalist movement. And ginsulat niyang El Filibusterismo, kag Nole, Mitang Here. Amo na si Jose Rizal. Pero on the lighter side, atong discuss aton kaina nga before he was killed through firing squad dito sa Bagumbayan Field, Manila of December 30, 1896. Nagsulat pa siya sang patriotic valedictory poem, Ultimo Adios, ampi sa ginpatay, or natawagin ni siya nga Farewell Dear Fatherland. Ato nga ba naton kay nabla nga Adios Patria Adorada, Rion del Sul querida, Perla del Mar de Oriente, nuestro perdido Iden. Munang kabahin sang Ultimo Adios, a darte ve alegre la triste mustia vida. E fuera más brillante, más fresca, más florida, también por ti la diera porto bien. Farewell, dear fatherland, clime of the sun caressed, pearl of the Orient seas, our Eden lost. Gladly now I go to give thee this faded life's best, and wear it brighter, fresher, or more blessed. Still would I give it thee, nor count the cost. Amo ng ultimo adios. Diri kita sa mga mga lighter side sang kabuhi ni Jose Rizal nga makatagman sa aton sang inspirasyon. Si Jose Rizal hindi lang isa or duwa ang iya sini nga ginhigugmamam gingabunas. Ang una niya gid first crush niya, may love at first sight. Ngalan niya si Gunding. Si Gundina. Ang ngaran ka mga malang sa una daw, pertigin no, si Gundina! Si Gundina Katigbak. And then after sina si Leonor Valenzuela. Leonor Valenzuela, tapos si Leonor Rivera Consuelo Ortiga. Hindi nga Ortega, O-R-T-I-G-A, Ortiga. Ikaapat si Siko Usuy. Ikaanom si Gertrude Beckett. Suzanne Jacoby, Nelly Bosted, kag ang iya nga ginpakasalan si Josephine Bracken. Si Leonor Rivera gid Ma'am Betty Soloso, ang iya sini nga greatest love. Ikaw Ma'am Betty, sinong imo greatest love? Si Papa Bot? They were childhood sweethearts. Bata pa sila. Kagin maintain nilang ilang long distance relationship. LDR man si
Tito Joe, ha? Joe Rizal, ha? Paagi sa sulat-sulat lang for 8 years. 8 years sila, Ma'am Nelba Pastrana, nga nagdubiyahanay. Sang si Rizal, kuwagit palangga di Rizal, gina-idealize, nagigin-immortalize ining si Leonor Rivera. Amo na nga sa Noli, mitang hirib lang nga sinulatan niya, ay lang relasyon. Amo ning si Leonor Rivera, nginatumod nga si Maria Clara. Si Segunda Katigbak, una niya ganyan nubya, eloquent eyes, rosy cheeks, kag nami magyuhom. Pero medyo putot-putot nga babae ito. Ikadua si Orang. Leonor Valenzuela, Orang hayo niya. Girl next door. Aram. Nagpirmi man ka padala sulat ka love letter kay Rizal. Ano ba itong naluyag man si Rizal ka na? Tapos si Leonor Rivera, lawig man silang nubyan, may 8 years, may ara ganingan habang 11 years. She was the reason nga si Rizal waay gid nagnubya bisan dito sa ibang nga lugar. She was the reason he tried not to fall in love with other women during his travels. Ikaw gani, nagpapututan lang, masbati lang, may ginsipit doon nga iban. Abal mo, I love you with all my heart. Hindi nga pagtapos sabayaan mo. Tapos, ang ikapat na amiga, si Consuelo Ortiga, bata ni siya sa mayor sa Manila, Alcalde of Manila. Dito sila nakitanay sa Madrid sa Espanya, ho. May bakasyon ni Rizal. Ikalima niya, Spanish. Taga Japan, kala niya si O. Seisan or si Seiko Usoy. Na panguloygan niya ni Pagi sa palihog niyang hardinero. Man niya, choy, pini mo tumatag ang bulak to kay O. Seisan. Ay kanom niyang amiga si Gertrude Beckett. Sa London to, 27 years old at the time si Rizal. Blue-eyed ni sa blue-eyed. Pagkakita ni Rizal kay Gertrude, nalipatan niya si Sikom. Ginbrikan. Ikapito niyang nobya si Susain Jacobi dito sa Brussels, Belgium. Obtanay sila sa boarding house eh. Ababa! Yan ang kakatabo ko na sa boarding house. O ay, gistorya sila pangabuhi. At the time, 29 years old si Jacobi, Belgian to siya babae. Maalam! Very witty. Ikawalo si Nelly Bosted. Si Nelly Bosted ngini highly educated, masinadjahon, athletic, beautiful, morally upright, negosante. Bot sa lingon lang ng nasa iyo na ang lahat. Negosante na, may kwarta na, gwapa pa. Pero drigid si Rizal nahulog sa buho kay Josephine Bracken. May bata sila pero pagbunag ni Josephine Bracken kay Francisco napatay. Ang puppy love gid ni Rizal amo si Leonor Rivera. And they called it puppy love. Just because we're 17. Okay man Sir Rami Paklehan. Sir Rami, abi palog sir message sa imong nga number sir diri sa amon nga Facebook. Ma'am Betty Nelba Pastrana. Galing mo nita oras eh. Nagpapilab man si Rizal. Ikaw Ma'am Lorena nagpapilab man. Sir Rami Paklehan, Ma'am Zane Carbolido Pagayon, nagpapilab man kamo. No, gaya pa yohom kamo dyan. Isa bang adlaw ika 100 sa 64 katuig nga kaadlawan ni Dr. Jose Rizal. At least may naman-an ka mo. Maproposlan man yung programa, Ma'am Ningning. Nami sa una kay ang love letter nasulat gid. Ginasinggit sang kasing-kasing. Ahay, subong niya, social media na. Wala ka kay balo, ginkopya niya lang gali. Tapos, damo pa, I love you, pero send to many. I love you, you're my only one, pero send to many. Love one another, hindi nga love another one. Alas 9:01 na sa aga, oras, ginadulong sang Klinika Sporbiotics, kag Mighty C. No more now. Jelonel Glory, Mama Rizal Casiple, No more pain.
Nelba Pastrana, kay Pastor Rodney Ciudad, Jovel Consular, Sir Jovel Consular, kay Sir Binoy, nagabuo sa simento. Kay dira sa Ultrade, thank you. The Lord knows everything, even what happens in the place of death. So surely, He knows what people are thinking. Kung nahibaluan sang Ginoo ang nagakalatabo sa lugar sa mga patay, mas labi na gid nga nahibaluan niya ang ara sa tagipusoon sang tawo. Hulubaton 15:11. Proverbs 15 verse 11. Ako lang ang nagatagna nga maluwas kamo. Kagintuman ko ini. Wala sing iban nga Dios nga naghimo sini sa inyo. Kamo ang akon mga saksi. Nagsiling pa ang Ginoo, ako ang Dios. Whenever you have thrown away your idols, I have shown you my power. With one word, I have saved you. You have seen me do it. You are my witnesses that it is true. Isaiah 43:12. This is the word of God. I know the King, so there's no need to dread. No more now. Pagpamati sa impormasyon sa ikaayong lawas. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.